Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio, ang ginaendorso sa mga eksperto nga kampyon nga suplemento. Himo sa gin-extract nga virgin coconut oil nga may antiviral kag antibacterial properties nga sarang makatap na sa mga cancer cells kag mga bukol-bukol sa lawas. Ang D3 Bio, mabakal sa mga butika sa Iloilo. Nagrekomendar ang Department of Education Schools Division of Iloilo sa 289 kapanibago nga mga eskwelahan sa probinsya sang Iloilo sa liwat nga pagbalik sang limited face-to-face classes. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Leonel Salvilla, Public Affairs Officer kag spokesperson sang Department of Education Schools Division of Iloilo, iya ginpahayag nga gina-evaluate na sang Regional Screening Committee agod mahibaluan kung compliant ang mga eskwelahan sa School Safety Assessment Tool. We are happy because as of yesterday, update naton from the regional office, out of the 289 ginrekomendar 105 have already passed the document validation sa regional office saging conduct naton halin pa sa nagligad nga semana and until I think last Monday. Sa subong, 80 pa lang ka mga eskwelahan sa probinsya sang Iloilo ang nakabalik sa limited face-to-face classes. Ginabanta nga 20,000 ka mga estudyante ang makabalik sa mga Buluthuan halin sa bulan sang Enero 2022. Report nagikan sa probinsya sang Iloilo. Ini si kabanderang Dane Raffles nagabandera sang matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera.